Sa number 5, 23 anyos ka sales agent ang nagaligar nga ginabdak kag bulos-bulusan nga ginimuslan sang tatlo ka mga sospek. May report si Nico Delfin. Ginbalikan kay inas ang katapos ang Police Station 3 ang dalan sa Barangay Bata kundi ginalagar, ginabdak ang isa ka 23 anyos nga sales agent sang tatlo ka mga persona Huwebes sang hapon. Sa pagpang-usisa sang kapulisan, ginsiling sang dalaga nga biktima nga nagsakay siya sa jeep halin sa east nga bahin sang Bacolod. Sang magdulog ang jeep sa Bata para magpanaog ang isa ka pasahero nga babayi, gulpi lang nga ginpuwersa siya nga ginkuha sa jeep sang tatlo ka mga lalaki nga nagasakay sa motorsiklo. Ang isa sa mga lalaki, duwa ka motor mo. Sa isa ka motor, may gabak ride. Sa isa ka motor, isa lang. Nanaog ko na to ang gabak ride, ginbutong ang buhok niya, ginakwat siya, ginbutang sa motor, kaginpiringan. Madaso na gindalang biktima sa isa ka balay sa subdivision. Ginsakit kag ginbulos-bulusan niya ginimuslan sa mga sospek suno sa PNP. Sa nakatulog ng mga sospek, nakatigayon nga nakapalag yung biktima, mga pasadulas 2 ang Biyernes ang kaagahon. Sa sambayo, nakuha pa iya nga bag, nga wala unod, pero ang cellphone niya wala nakuha. Wala nakuha, kaya ang bal niya ng pitalan sang paa sa isa sa mga lalaki. Nagwa siya sa bintana nga buka, kag doon nalipungan siya. Pwede siya kabalo kung diin siya, may naglabay nga babae nga nakasakay sa puti nga salakyan, hingkugo siya sa babae nga sakay sa salakyan. Nagpanglakaton siya hasta nakalabot sa downtown area, tub-tub nga may isa ka salakyan nga among nagdulog kang nagdulong sa iya papauli sa syudad sang Silay. Nagpadala pa sang mensahe mga sospek sa ginikanan sang biktima kag nagpangayo sang 10,000 pesos para sa kahilwayan sang biktima. Suno kay Vargas, ipaidalom nila sa medical examination ng biktima agud mapatod ang kaso sang paghimulos bisan pa may mga pahayag ini nga wala nagasanto sa ila investigasyon. Gina-process ang women's ta nga nang dalon siya sa City Health para mag-undergo sang medical legal to test kung na-rape din man siya. Kagi pa undergo tapalit siya sa toxicology. Kahit sa aligasyon niya, may ginpainom sa iya nga chemical. Sa records ng Police Station 3, ikaduwa na ini ka beses nga may nag-report sang kaso sang abduction. Isa ka 16 anyos ang nagreklamo sang tinilikdan nga mga simana pero natukiban sang kapulisan nga naghimo-himo lang siya sang istorya. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.